Balita. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, action, balita. Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga headlines sa mga balita lokal, Police Major Liba magapabilin bilang bitaw head suno kay Mayor Benitez. 5,334 na ka mga estudyante ang nakabaton sa educational assistance gikan sa DSWD sa Negros Occidental. Sa mga balita national, state visit ni PBBM nagsugod na subong nga adlaw. Propose nga budget sang opisina ni Vice President Duterte ginakabig nga pinakadako nga pork barrel para sa isa ka vice presidente sa kasaysayan sang Pilipinas. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon. Kuna sa balita, kuna sa aksyon. Mayang nga po Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo kita, Setyembre 4, 2022. At yung inyong atag balita Aksyon John Diaz, kagkaroon sa detalye na sang balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon na nag-aapekto sa northern kag central Luzon sa pinakauling weather forecast nga ginpagawa sang DOST Pag-asa. Ginpahayag ang Negros Occidental kalakip na diri ang syudad sa Bacolod kag bugos nga Western Visayas ang maka-eksperyensya sa magalumon tubtob magalumon nga kalangitan nga may lap-talap nga pag-ulan kag pagpanaguubangod sang localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatsagan gikan aminan na katundan sang isla sang Negros. Ang baybayon manginakaray tubtob mabaskog ang pagbalod. Ang temperatura diri sa may Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang mabatsagan sa 26 to 33 degrees Celsius. Ang adlaw ginalauman magabutlaktak na 5:38 sang aga kag magatubo naman 5:56 ang takna sa hapon. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:52 sa detalye na sang nagapanguna ng mga balita lokal. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga magapabilin sa pwesto si Police Major Junji Liba bilang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Ining pagklaro ni Benitez katos sa sunod sa pamangkot sa media angon sa issue sa tunga ni Liba kag Councilor Al Victor Espino nga chairman sa Committee on Transportation. Sunod sa alkalde wala sang issue kag sa Liba as of now ang pamuno sang bitaw. Madumduman una nagpabutyag sa Espino sang pagpamatok sa pagpungko ni Liba bilang pamuno sang bitaw. Bago dapat isa ka sibilyan ang mamuno base man sa ordinansa nga nagatukod sang bitaw. Sa bahin ni Liba, iya naman ginarespeto ang payag ni Espino kag magaulat sang opisyal nga mando ni Mayor Benitez. Wala man na issue, it's still Liba up to now. Okay. No issue. No directive from you. No, there's no such thing. Stay put si Liba, Mayor. Huh? Stay put si Liba. As of now, Nabatihan si Bacolod City Mayor Albi Benitez. Mag-aapilar si Bacolod Mayor Albi Benitez sa Land Transportation Office kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board
o kung LTFRB nga hindi anay pagdakpo ng mga nagamaneho sa traditional nga jeep sa pihak nga sang pagpatuman sang modernization program. Sa interview sa media, ginpag na Benitez nga magapangabay ini sang tubtob isa ka bulan nga status quo, tubtob ang pangitaan sang solusyon ang ginapangatubang nga issue kag problema sa mga drivers. Aminado si Benitez nga may kabudlayan sa pagpatuman sang modernization program, bangod wala pa man sang mga modernized jeep kag hindi man pwede nga unta to ng traditional jeep bangod wala sang masakyan ang publiko. Sunod sa alkalde, lakip sa ginaproblemahan sa mga driver amo ang economic viability o kung tuman kamahal nga presyo sang modernized jeep. Nakalamot naman ang impormasyon kay Benitez nga may 500 ka mga modernized jeep nga mag-aabot sa syudad sang Bacolod sa masunod nga bulan. 10,000 naman ka mga housing units ang target ng syudad sa Bacolod nga mapatukod sa sulod sang isa ka tuig sa tion nga mampisa na ang nasambit nga proyekto. Sa interview sa kapihan sa aksyon, ginpayag ni Committee on Urban Poor Housing and Resettlement Chairman kay Councilor Vladimir Gonzales nga kampante siya nga madambot ang nasambit nga target, ilabi pa nga ang Bacolod ang pilot city sa proyekto sang gobyerno nasyonal nga pambansang pabahay. Ginpayag ni Gonzales nga gabarigay na sila sa karon sang profiling sa sinuman ang unang nga maka-avail sang housing units nga proyekto sang syudad. Sunod kay Gonzales sa 10,000 ka housing units nga target patukuron sa tion nga mampisahan ginakinahanglan nga makapadugos sang 863 ka units kada bulan o kon 30 ka mapurian sa kada adlaw. Sa karon may 3 na ka sites nga na-identify ang syudad. Una mo sa portion sang Araw Relocation Site, Barangay 8 kag Sibukaw sa Barangay Banago. Kung 10,000 ang target I have to deliver 833 units kada bulan. I have to deliver almost 30 ka units kada adlaw. I'm confident with the experience that we have, we will be able to address it. Basi masubra pa kita. Nabatihan si Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales. Angot sa mga balita na talana sa October 23, 2022 ang groundbreaking ceremony para sa patukuron ng housing projects ng syudad sa Bacolod. Sa interview sa kapihan sa aksyon, ginpayag ni Committee on Urban Poor Housing and Resettlement Chairman kag Councilor Vladimir Gonzales nga nasambit ka groundbreaking manggidinapit nga bisita si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod kay Gonzales ang nasambit nga proyekto ang oportunidad sa Bacolod non nga informal settlers, ilabi pa nga ang kandidat sang kada unit ang yara sa 3,000 o kon 3 4 milyones pesos ang pangakuha lamang sa mga kwalipikado nga Bacolod non sa presyo nga manubo sa 1 ka milyon ka pesos. Mga take-out partners ang syudad sa nasambit nga proyekto among Pag-ibig. Gindula naman ni Gonzales ang kabalaka sa Bacolod ngon nga hindi miyembro sa Pag-ibig. Dugod may espesyal nga programa nga ipatuman ang syudad agod makakuha sang units ang kwalipikado nga Bacolod non. Ang syudad ang may 3 na ka lugar nga na-identify nga inisyal nga patukuran sang housing units nga among porsyon sang Araw Relocation Site, Barangay 8 kag Sibukaw sa Barangay Banago. Dugang pa ni Gonzales, padayon pa ang pagpangita sang syudad sang dugang pangalugar nga mahimo patukuran sang dugang nga housing unit. We will try our best. Our good mayor will try its best. Ang mag-groundbreaking is no less than the President himself. Mabalik dire ang secretary para sa MOA signing, hopefully within this month man. And doka spoiler sa akon, October 23 is the groundbreaking. Nabarihan si Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales. Sa iban pa nga balita lokal, 5,334 na ka mga estudyante ang nakabaton sa educational assistance sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Negros Occidental. Ini ang kabugusan nga kadabuon sang mga benepisyaryo ang nagbaton sang ayuda humalin Agosto 20, 27 kag Setyembre 3, 2022. Sa datos ng DSWD Western Visayas, naglambot sa 15,986,000 ang kantidad nga nahataga. Sa mga nakabaton, 972 na sa maini ang mga estudyante sa elementarya, 829 ang high school, 723 ang senior high school, kag 2,740 naman sa kolehiyo. Sa payout na ginparigay, nagligad nga Setyembre 3, Sabado, 8,477,000 pesos ang nahatag nga kandidat sa 2,773 ka mga estudyante. Sa kabugusan ng Western Visayas, 76,564,000 ang napanagtag sa 27,281 ka mga estudyante. Magabadayo ng payout sa Sabado sa Setyembre 10. 343 naman ka mga estudyante ang nakabenepisyo sang
Department of Social Welfare and Development o DSWD's Educational Cash Assistance sa unang distrito sa Negros Occidental. Ini mo ikaduha nga pagpanagtag sa ayuda nga gipadigay sa San Carlos City Auditorium nagligad nga Sabado, Setyembre 3, 2022. Sa 343 ka mga nagbaton, 103 sa mga ini ang halin sa San Carlos, 86 sa Escalante, 46 sa Toboso, 84 sa Calatrava, kag 24 sa Don Salvador Benedicto. Natigay man ang saang masabat sa gilayon ang mga panamangkutanon kag concerns paagi sa ginpamtang help desk pati na ang paghatag sang technical assistance sa nagakinahanglan sang bulig labi na sa pagrehistro online. Nagligad nga Agosto 27, may 152 ka mga kwalipikado nga estudyante ng elementarya at tubtub kolehiyo ang nagbaton sang kaangay nga bulig pinansyal nga ginahatag kada Sabado umpisa Agosto 20 tubtub Setyembre 24, 2022. Sa ibang pang nga balita lokal, kumpiskar sa duha ka persona ang 2 ka gramos ang ginasuspetsuhan subo kag 4 ka gramos ang ginasuspetsuhan marijuana matapos sa positibo nga mabaklan ang mga ini sang kapulisan sa ginkasa nga bypass operation sa Bacolod City Police Station No. 1 sa Mabini Street, Barangay 22, Sudad sang Bacolod. Ang naaresto amo Sunday Daisy May Salvador alias Dading, 21 anyos, ginakabig bilang isa ka street level individual kag residente sa Barangay 21 sa Sudad man sang Bacolod. Kim J. Zamora alias Kim, 20 ang edad kag residente sa Barangay 27 tanan sang Bacolod City. Na-recover sa posisyon sa mga sospetsado ang 7 ka sachet sa ginasuspetsuhan sa bunga nagabalor sang 13,600 pesos kag isa ka plastic sachet nga binunod sang 3 ka nalikit nga dahon sa ginasuspetsuhan marijuana nga nagabalor sang 3,000 pesos. Sa karon, yara na preso ang mga nagkradakpan sa Bacolod City Police Station No. 1. Nagpadangat sang reklamo ang himata sang isa sa madadakpan sa bypass operation sa Bacolod City Police Station No. 1 matapos ginaligar ginsakit sang kapulisan ang mag-live-in partner nga duha ka mga babahi kag ginaligar ginkuha ang motor nga ginapanagian sang isa ka sospetsado. Ginpayag ni Irene Salmingo sa interview sa Action Radio Bacolod nga alas 10 ang gabi sang Setyembre 2, 2022 sa matulog na kuntani ang mga ini sang nagsulod ang duha ka lalaki sa ila panimalay sa Purok Star Apple 2 Barangay 27 Siyudad sa Bacolod kang nagsaka sa ikaduha nga padalagan kag ginsipa ang pertahan sa isa ka kwarto kung sa dinyara si Kim J. Zamora kag Daisy May Salvador nga naging subject sang bypass operation. Sunod kay Salmengo, ginlalas sa mga ini ang nagkaladakpan papanaog kag mayara tion nga ginasakit ang duha kag nakaangkon sang pilasa. Alegasyon pa sang tagreklamo na kibot na lamang sila nga gindakop na sa bypass operation ang ila himata. Base sa CCTV footage nga nakita sang tagreklamo, ginkuha sa Barangay 27 ang mag-live-in partner kaupod ang motorsiklo nga ginaligar wala na ginbalik. Depensa ni Salmingo, luyag na lamang ipabalo ang natabo kag ginpayag nga hindi kinanglan sakiton ang nadakpan. Sa piyak kabahin, wala naman sa ideya si Salmingo sa illegal nga aktibidades sa mag-live-in partner. Bagod ini ang nagapayo sa Barangay 21 kag saya ang naga-negosyo. Mo to na yun, lalas nila pagwa sa kwarto. Nakaon ang tumboy si Daisy Mickey. Kasta na lang nakalawas ding sa tiyanggi ni Nula. Pating alagyan din namon pagwa sa spiyo na buka. Nabatian si Irene Salmingo sa interview sa Action Radio. Sa pinakauling nga balita lokal, ginklaro naman ni Police Major Ramil Sarona, ang hepe sa Police Station No. 1 nga wala sang kamatuoran ng legasyon ni Irene Salmingo. Naging sakit Sunday Daisy May Salvador, 21 anyos, kag Kim J. Zamora, 20 ang edad, matapos na aresto sa bypass operation last 10 ang gabi tinalikdan nga Bernes sa Dalan Mabini, Barangay 22, Sudad sang Bacolod. Sunod kay Sarona, may kopya ang mga kapulisan sang medical certificate gikan sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag maayo ang ikayong lawas kang kondisyon na Nanday Salvador kag Zamora. Ini man ang nagapatimaan nga wala ginsakit ang duha ka mga nadakpan sa bypass operation. Ginpatag man ni Sarona nga ang ara ang iya presensya sa bypass operation kagagod mapasiguro nakasuksok man sang body-worn camera ang kapulisan. Ginpayag man ni Sarona nga ara ang presensya ni purong barangay Diosdado Mayo sa Barangay 22 kag media representative sa din sila mismo ang makapamatuod nga wala ginsakit ang duha ka mga nagkaladakpan. Ang motorsiklo nga ginaligar ginkuha sang kapulisan ang yara sa kustodiya sang kapulisan para naman sa investigasyon. Ginklaro naman sang hepe nga mahimo makuha ang motorsiklo sa tion nga mapresentar sa mga otoridad ang mga dokumento. Nagapati si Sarona nga mahimo o kunahimo lamang sa senaryo
O kung nga naghimo lamang sa senaryo si Irene Salmingo para tabunan ng isyu nga pagbaligya kapagupod sa illegal nga droga batok sa mga himata. Madumduman nga naresto Sunday Salvador kag Zamora matapos nagbaligya sa illegal nga droga sa bypass operation sa Bacolod City Police Station No. 1. Aksyon Balita Sunday Edition. Action Radio Philippine Standard Time na size 4. Inyo nabatihan na nagapanguna ng mga balita lokal sa mga balita national. State visit ni PBBM nagsugod na subong adlaw. Proposed nga budget sa opisina ni Vice President Duterte ginikabi nga pinakadako nga pork barrel para sa isa ka vice presidente sa kasaysayan sang Pilipinas. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita national kagiban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakaturog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi. Sa ating pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition, kagaron sa ditali na sa nagapanguna ng mga balita national. Nagsugod na subong adlaw ang state visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pungsod Indonesia kag Singapore. Si Marcos ang magapakikita kay Indonesian President Joko Widodo sumugod Setyembre 4, tubtob 7. Sunod kay Marcos ipanabot niya kay Widodo ang sitwasyon sang bilateral relationship sang Pilipinas kag Indonesia kag ang pamulitika. Ginalauman man nga permahan nga sanday Marcos kag Widodo ang pila ka mga kasugtanan kalakip na sa aspeto sang defense kag security. Samtang sa Setyembre 6, tubtob 7 naman natalaan ang magpakikita si Marcos kay Singaporean President Halima Hakuba kag Prime Minister Lee Hsien Loong. Kung sa rin plano naman ni Marcos kay palabot sa gobyerno sa Singapore ang nga komitido ini nga ipabilin ang maayong relasyon sa duha ka mga pungsod. Ginaplano naman ang pagpaligayon sa economic briefing, business forums kag pagsinapo lamang masiguro nga magbalik ang pagsalig sa mga investors sa gobyerno sang Pilipinas. Magaserbe bilang officer in charge si Vice President Sara Duterte samtang yara sa official state visit si Presidente Bongbong Marcos Jr. Sa idalom sa Special Order No. 75, ginmanduan ni Marcos si Duterte nga mo ang magapamuno sa adlaw-adlaw nga likaton sa Office of the President kag sa kabilugan nga ehekutibo. Ayban man nga mga obligasyon nga kinahanglanon ang presensya sang presidente ang temporaryo nga gindesignar kay Duterte. May baroan nga yara sa state visit sa Indonesia kag Singapore si Marcos umarin Setyembre 4, tubtob 7, 2022. Gilayon nga ginaprobahan sang House Committee on Appropriations ang masobra 9 bilyones pesos nga ginaduso nga budget sang Office of the President para sa masunod nga tuig. Sa budget deliberations ng proposed 9 billion 31 million pesos 722,000 nga pondo sang Office of the President. Gilayon nga nagfile sang motion si House Majority Leader Manix Dalipe nga tapuso na ang budget hearing para sa OP. Sa idalom sang 5 billion o kon 5 trillion 5.268 trillion pesos na 2023 National Expenditure Program. Nagahingyo ang OP sang 9.3 billion pesos. Kalakip ang 4.5 billion pesos para sa confidential kag intelligence funds.
kag 873.97 milyones naman sa local kag foreign visit kag state visits. Gilay naman nga nagpasalamat sa Executive Secretary Vic Rodriguez sa mga kongresista sa madasi ka pagtapos sa deliberasyon sang budget sang OP ang para sa 212 milyones nga Pinoy. Target mapasar tuwing Oktubre 1 ang 2023 national budget nga ipadala sa Senado para magpadigayon naman sa deliberasyon kag mapermahan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. antes ang Pasko. Ginakwestiyon sang Makabayan Block ang 2.3 billion pesos nga pondo nga ginahinyo sa Kongreso sang opisina ni Vice President Sara Duterte para sa masunod nga tuig 2023. Kung maprobahan ang 2.3 billion pesos nga pondo, ang ginakabig nga pinakadako nga pondo nga ihatag para sa isa ka Vice President sang Pilipinas. Questionable man sunod sa Makabayan Block ang 500 milyones pesos nga confidential funds. Kalakip man sa ginapropose sang opisina ni Vice President Duterte ang 2.2 billion pesos nga para sa good governance engagements kag social service projects. Sunod kay Anay Act Teacher Party List Representative Antonio Tino kung naprubahan sang Kongreso ang pondo sa opisina ni Duterte in ang pinakadako nga pork barrel fund nga ihatag sa isa ka Vice President sa maragtas sang pungsod Pilipinas. Magapatigayon sa investigasyon sa Senado may angot sa reklamo sa maging-aligar mga mas personal nga pamaagi sang tax scam. Sunod kay Senator Grace po, isa ka personalized cybersecurity threat ang nagalapta karon nga mensahe pinaagi sa text kag nagapanginto sa publiko. Palaligban man sunod kay po kung paano magkakuha sang numero ang mga scammers kag makilala ang subscribers niya. Dugang pa sa patigayon nga investigasyon liwat usisaon kung paano makabulig ang ginaduso nga Senate Bill number 99 o kung ang Subscriber Identity Module Card Registration Act sa sining nga problema. Sa Miyerkules, magkapadigayon sa public hearing ang Senado. May angot sini. Hindi luyag sang Senado nga untato ng investigasyon sa anomalya nga Sugar Order number 4 o kunang plano ng importasyon sang kalamay. Tubtob nga hindi liwat magtambong sa committee hearing si Executive Secretary Victor Rodriguez. Sunod kay Senate Minority Floor Leader Coco Pimentel, madamo pa sang palamangkotanon nga dapat sabton si Rodriguez. Ilabi na ang papel sa Malacanang sa Sugar Order number 4. Dugang pa ni Pimentel naghimo sa karon sang senaryo o kon drama si Rodriguez pinaagi sa hindi pagtambong sa mga simple nga investigasyon sang Senado. Natala na kuntani nga magpatigayon sa final hearing ang Senado sa wala madayon nga sugar importation apang wala gid magtambong si Rodriguez. Ginklaro man ni Pimentel nga wala sang plano nga akusaran si Rodriguez sa issue sang sugar importation apang luya gid lamang nila may baluan kun nga una siya nga nagpanginwala nga wala sang nibaluan sa importasyon apang sang ulihi ginbulgar nga siya ang may kopya sang mando kag ginpahibalo ang presidente may angot sini. Nahibaluan sang sugod pa lamang nga nagwa ang issue sang anomalya nga sugar importation nagpanginwala na ang Malacanang angot diri. Kumpiyansa naman ang isa ka senador nga magasunod na sa magasugod na sa pagsaylo sa isa ka federal form of government ang pungsod Pilipinas sa idalom sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sunod kay Senate Minority Floor Leader Coco Pimentel, si PBBM ang chairman sang Partido Federal ng Pilipinas nga amo naman ang partido nga nagaduso sang federalismo sa pungsod. Bangod sini nagapati si Pimentel ka konsensero ang ilang advokasya igaduso sang presidente ang federalismo kag ilakip niya sa iya nga mga plataforma. Apang nagalaom naman si Pimentel nga madugay ang transition o constitutional change pakadto sa federal system. Ginklaro sa Commission on Elections sa COMELEC nga pisar sang temprano nga pagretiro ni Anay COMELEC spokesperson James Jimenez. Malakip siya sa gihapon sa investigasyon angon sa isyu nga utang sang komisyon sa venue sang ginpatigayon nga debate sa nakaligad nga eleksyon. Sunod kay COMELEC Chairman George Garcia, ang fact-finding investigation ang magapadayon na pisar nga wala na nagatrabaho sa COMELEC si Jimenez. Apang magkuha naman ni Jimenez ang tananiyang retirement benefit sa pihak nga imbolbado siya sa manomaliyang debate sa nakaligad nga piniliaya. Naibaluan kansilado ang ulihi nga rounds ng presidential debate nga gin-sponsor sang COMELEC sa 2022 national and local elections matapos wala mabayaran sang komisyon. Pinaagi sa Impact Hub ang balayran sini sa Sofitel Philippine Plaza Manila nga naman ang venue sang debate.
Sa katapusan nga balita national, ginpayag ni National Security Advisor Clarita Carlos nga ginadumili ang mga bobo o konmango nga manging kabahin sa parliamentary system nga ginaplano ipatuman sa pungsod Pilipinas. Sunod kay Carlos, ang parliamentary system ang nagarin sa tinaga nga parler nga nagkakaulagan nga magkig-istorya. Rason ko nga hindi pwede ang wala sang wala tinunan o kung wala sang may nabeluan sa parlamenta. Dugang pa ni Carlos kung nagapabilin nga hipos ang isa ka politiko, ini nagabatimaan nga siya sa wala sang kaalam kag dapat nga makakasa pwesto. Ginpunto man ni Carlos nga kung hindi magatubang sa debate ang isa ka politiko, hindi magatag sang iya pananawan sa mga isyu kung hindi luyag magsabat sa mga palamangkotanon, hindi siya kwalipikado nga mag-entra sa parlamenta. Samtang nagmakay naman sang pasado si Carlos sa paggamit sang tinaga nga bobo bangod suno sa tiglikom, wala na sa iban pa nga terminolohiya nga nagakaangay para diri. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:19. May gabi dira kay Ma'am Barky Try. Good evening kay Ma'am Ana Sinoro sa La Carlota. Harapan si Ma'am Virgil Pinda. Good evening. Si Ma'am Rochelle Fulgencio Susana. May gabi dira. Ma'am Rhea May Ladio. Good evening. Happy birthday dira kay John Carlo. Ang hinablo si Ma'am Ana Sinoro. Sir Melvin Pinafiel. Ma'am Francina Nathalie Bautista. Kay Ma'am Jinky Dialagdon. Good evening. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:DC o kung la 6:20 na. Kag inyo na batiyari kabusan nga mga balita sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Domingo kita, Setyembre 4, 2022. Standby na sa mga masunod nga programa diri sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat akong inyong atag balita Aksyon Jan Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.